Babae nga ginapahayag sang kapulisan nga dako nga supplier sang illegal nga droga arestado sa buy-bust operation sa Estancia, Iloilo. Dua pagid ka persona lakip ang isa ka menor na Nadakpan man. Si John Sala nakatuto. Dako pang isa ka high-value individual nga si Apple Villaruel 32 anyos sigin ka sa nga drug buy-bust operation sa banwasang Estancia kahapon. Si Apple ang ginakabig nga isa sa pinakadako nga supplier sang illegal nga droga sa Northern Iloilo. Sunod sa Provincial Drug Enforcement Unit Nadakpan si Apple bangod sa video sini nga naglapta nga nagagamit sang illegal nga droga. Ang ining viral video niya nga nagagamit sa illegal nga droga nakakot inis ang attention sang aton nga unit, no. I was instructed by the provincial director to investigation and it yielded positive, no. Base sa pahayag ni Apple kay Dilima, ang nobya subong sa iyan nakarelasyon sa adtong isa ka dismiss nga pulis ang nagpalapta sang video. Nagapati man si Dilima nga ang dismiss nga pulis nga si alias Dindin ang kaupod man sini sa illegal drug trade. Ginako naman ni Apple nga nagagamit ini apang wala kuno nagaduso. Ginako man sini nga siya ang babayi sa nag-viral nga video. Wala kuno ini naglaom nga i-post ang nasambit nga video. Tanawon ko lang bala kung ano gid ang reaction gid bala. Pero wala ko yan sa reaction ni kung ano gid bala ilang ginaano nga. Itsura mo, Oo, itsura ko kung magsuyop ko bala kung inang sa ibang nga uging-uging. Okay. Pero ako tan sorry i-delete ito wala ko yan sa gabaligya mo. Ginako ko gagamit ko ya. Pero wala ko ya record nga gabaligya alisang na. Lakip sa mga nadakpan ng isa ka lalaki ginkilala kay Michael Villaruel 27 anyos kag alias Christian nga isa ka minor de edad. Gin-turn over na sa MSWDO si alias Christian samtang may isa ka persona nga nakabalagyo. Nakuha sa tatlong masobra 1.9 million pesos nga balor sang suspected shabu. Masobra 400,000 pesos nga balor sang suspected shabu naman ang narekober sang Iloilo City Police Station 4 sa apat ka mga subjects sa drug buy-bust operation sa San Juan, Molo kagabi. Ang mga arestadong ginkilala kanday Quincy Hevero, Kaister Gacer, Michelle Duhilo, kag Tricia Fabregar. Madugay na ang monitoring sa mga suspek kag sa distrito sang Molo ang ila operasyon. John Sala, 1 Western Visayas.